Hello guys, may hapon. Salamat gid sa Ginoo nga natapos na namon ang amon nga obligasyon. Kag salamat sang tatlo ko ka bata nga naga-provide sang tanan. Kag sa umagad ko, salamat gid sa mga apo ko kag sa akong ginikanan nga nagkadto di sa akong birthday. Utod kag mga kay nablusan. Salamat sa duha man ka kumare sa akong nga bata. Salamat lo, Janet, salamat gid sa inyong nga duha. Kay wala ka mo nalipat. Marimilia, salamat man. Kabay pa nga buligan kami ni sang Ginoo sa kanunay. Makakuan pa kami sa gasumpa nga mga katuigan kag ipalayo kami sa anuman nga katalagman sa gaabot sini nga kalibutan. Madamo gid nga salamat, Lord. Thank you, gid. Man nga duha, Mary Ann, Edna, salamat man. Tanan nga nagbati sa akon sang happy birthday, salamat gid. Salamat gid sa inyo pagbati sa akon.